Mayong hapon sa itong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Inyo naman kubos nga alagad si Tita Wilma. Ari naman nga magasabad kag magalingaw sa inyo sa sini nga hapon sa Webis nga edisyon sa This Is My Life. Pebrero 3, bukadasig lang. Pebrero 3, tuig 2022. Ang eton man pagpangamusta sa inyo dira mga palanggan eton nga mga tagpalamati. Ti kamusta lang? Kamusta ang pagpaniaga? Anong aton ginsaluhan? Sakop nyo ko timo. Paamo ka na bila. But anyway, okay lang na. Joke lang na ni Tita We sa inyo kag ang ulo angga na ni Tita Wilma sa inyo, no? Sa karon nga hapon, sa gihapon, updanay kita tubtubtak na alas 3 iya, sa paglingaw man sa inyo, gani, relax lang ka mo dira. And of course, magluwas pag isina Tita Wilma. Pila man ka mga updates nga iton igadulong sa ila palamatinan nga makadugang may hatag kalingawan sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Di ba la? Dugang nga kalingawan para sa inyo kag sa siniman nga hapon, napahinumdom lang ni Tita Wilma sa inyo magluwas ang itong sinipaghalong kag pagsunod sa mga health protocols. Siyempre man, may pahinumdom pa ko sa inyo. Para sa itong palabuton nga mi amore, my love. Baaton sini Valentine promo para iya sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Na? Ang aton man pag liwat sa inyo napahanumdum sa kung ano bala Tita Wilma. Hindi, kay silingkot ti updanay man tagyapon tubtubtak na alas 3 sa ilang mga radyo. Di ba la? Updanay kita sa inyo dira mga radyo tubtubtak na alas 3. 684 kilohertz. Magluwas pagisina. Ara gihapon kita. Mag-updanay sa inyo dira Facebook Live sa inyo sa amon Facebook Live pagi sa inyo dira mga gadgets paagi man sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Magluwas nga mag-update kita inyo man dira masiplatan inyo man mabasahan ang mga updates na mga updated reports ng amon sini mga field reporters halin iya sa nagkalain-lain man ng mga field assignments ng itugyan sa ila na kag mga flash reports, breaking news nga amon man ginadulong sa inyo paagi sa amon news center gani relax lang ka mo dira kag magluwas man sina YouTube updanay man kita na lagiin lang sa Action Radio Bacolod Live. Kag ara man amon sini Facebook amon sini website no sa amon website www.actionradiobacolod.com.ph may radio dira click nyo updanay kita kag ara man dira mga dalag ko nga mga balita ang matipon man or netipon sa amon sini news center 24/7. Gani relax lang kamo kag sa mga reactions, mga suggestions, pwede man karon ma-send ninyo mga greetings ninyo sa aton sini text hotline, di ba? Sa aton text hotline sa gihapon ara lang dira type nyo kag padala sa 0963-757-0874. Again, text hotline 0963-757-0874. Kag luwas pa gina Tita Wilma arang ang aton sini nga chat room na sa aton sini chat room pwede ka mo dira makapadala man sa inyo sini mga mensahe inyo man mga reaction suggestions especially sa mabasa naton nga sulat karon sa mabatian ninyo nga hawis ko pare karon nga adlaw kalingawan man lang ng aton di ba kalingawan nga makapayuhom makahatag duag sa aton bilog nga adlaw o kon makapa para sa inyo. Ara naman. Kag mo siya, hindi man tutuod. At least, bisan paano, may reaction ka mo. Di ba? Gani, dira lang ka mo. Samtang ari diri si Tita Wilma, sa mga naka-online, pwede man ninyo ma-like ang amon sa mga program diri sa Action Radio, heart like, thumbs up, whatever nga. Like is pwede ka mo dira, na? Magkapadala sang heart like sa This Is My Life, kag pwede pagit, magka-share kita sila para makalabot sa iba natin ng mga palangga, ng mga tagpalamating atuya sa mga malayo nga lugar. Na. Oo, gani sa nambal naman ni Tita Wilma ang aton si Nimi Amore. Salamat gid sa padayon man nga nagatinguha nga mapadala ila sini mga entry na. Ara, no worries kay baton man ni Tita Wilma. Ang aton sini pag baton sa inyo mga entry tubtub Pebrero 10, ha? Tubtub Pebrero 10 pagkatapos magi pa na sa atong sa screening committee paamo ka na bala
Kag guest queen man ina, of course, Tita Wilma, di bala? Kag after man sina, no, igalawag ang aton sini mga winners sa Pebrero 14 mismo sa Valentine's Day. Na dira lawagon ang aton tatlo ka mga grand prize winner kag ang aton man pito ka mga consolation prize winners. Gani padala nyo na inyong mga istorya. Anong mga istorya, Tita Wilma man? Apos lang, ini mga istorya nyo na nga mga pinasahi, nga mga istorya na hanungod sa paghigugma, pwede ninyo ina ma-share diri sa aton sa Mi Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Napunaan sang inspirasyon, kasaysayan nga napunaan man sang pagtuon, pwede ninyo ina mapasakop diri iya sa aton. Diba? Tanan pwede. Tanan kamo nga mga listeners, pwede magkapadala sa inyo mga entry diri iya sa aton sa This Is My Life sa Mi Amore naton nga special promo on Valentine's Day. Tanan sa nato. Pwede ninyo mapadala diri pwede ninyo ma-hand in diri mismo dulong ninyo sa Action Radio Bacolod. Pwede man ninyo ma-send paagi sa personal account ni Tita Wilma or sa aton man Facebook page, no? Ang aton sa ni Facebook page Action Wilma Sugaton. Salamat sa mga nagpadala dira. Kaga pwede man sa akong personal account pagid nga do ara man da sila gapadala na sa Wilma Antupina Sugaton. Pero pwede pagid ninyo kung gusto ninyo ma-email, send lang ninyo sa Action Radio Bacolod News at gmail.com. Again, Action Radio Bacolod News at gmail.com. Pwede ninyo inaiya sa nahambal na naton mapadala dira. Siling kung sino magkapasakop, mga taga-Bacolod lang, Negros Occidental, hindi open ini sa tanan. Sa tanan kag sa kutob sang aton malabutan, diin ka man nga bahin sang kalibutan. As long nga may connection ikaw diri sa Action Radio Bacolod, kag nagaupod ikaw sa aton sini programa. Din man nga ba probahin sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, ara ka man dira sa tabok dagat, din ka man nga bahin sa Pilipinas, din ka man nga bahin sa kalibutan. Pwede kid, babae, lalaki, pwede kid, as long nga nag-edad ikaw sang 18 anyos, pasaka. Pero, sa mga kaunda naman sa inyo istorya, na? Sa mga personal nga maghahatag sa inyo entry, pwede sulat mo ang imo istorya sa isa ka matinlo man nga papel. Siguraduhon mo man nga mabasahan man sang apat ka mga mata ni Tita Wilmang nakasulat dira. Kaya hindi gin magkalipata, ilakip gin naton ang inyo kompleto nga ngalan, inyo edad, address kag ang inyo contact number. Kay importante ina kayo, mahapos kamo yan namon contact. Kinanglan ara agid kung kamo man nagpadala sang inyo sini mga istorya, gamit lang lain nga ngalan, gamit ang lain nga lugar, pero sa idalom o kung before sang inyo letter, ara dira nasulat ang inyo nga tuod kag kompleto nga ngalan, edad, kompleto nga address kag ang inyo man contact number. Di ba? Okay. Pila ganing premyo, Tita Wilma, sa tatlo na itong ka-grand prize winner. Ang first prize, magabayton sang 5,000 pesos. Ang second prize, magabayton sang 3,000 pesos. Kag ang third prize, magabayton naman sang 2,000 pesos. Magluwas sina may pito pagid kita iya ka consolation prizes. So, ina na, amo na gani go na, isulat na, kag ipadala na. Sa mga nakapadala na, don't worry, kay nabaton gid ni Tita Wilma. Paamo ka na? Okay, pukaway ko pamangkot sa inyo, gali, ano ang sudan nyo panyaga, kaya ka nami sang inyo dira iya yuhom. Nga daw satisfied kag contented gid kamo sang inyo gin panyaga. Ado ka nami gid iya. Ang amon diluto ni Action Chomeri. Baw tambo gid, tambo nga may gata. Baw.
kita ko gid ang gwapa nga tangat nga takway abi sa tambo abo sa pagkanami gigadugala puyot ginanggata ni Jo Marina. Parisan pinirito nga is that is swak na swak. Inotin nyo yan, no? Pwede ninyo ma-share dira sa iton. Yes, sa iton dira mga young ones. Abe, kamusta lang dira sa inyo? Na? Sa nahambal man naton, hindi kita magdula sa paglaom kay suno man sa iton iya mga update. Sa mga updates nga mga nabato na iton, do kanami lang, di ba la? Do kanami lang sa mga balita nga aton iya mabangton sa karon kay ang Department of Health na tungod ini sa nagakatabo sa karon sa palibot sang aton pungsod Pilipinas ining ginapangatubang naton nga pandemic and COVID-19 tido kanami lang namian lang ko bala ka magsiling bala ang Department of Health nga maghambal ganing Department of Health nga Philippines now at moderate risk for COVID-19. O, di ba? Kanami sina pamatian. Tiyan naman yung inyo reaction abi sina. O, hindi kay halin sa high kag critical risk classification nagpanaog na iya sa moderate. Wow. Moderate risk status ang Pilipinas bangod sa COVID-19. Ti when we say moderate, insakto-insaktuhan lang, na? Hindi gitama ka critical, hindi man tama ka taas gid, but ido ka nami lang pamatian. Ano mo naging pabutyag mo ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere. Na, tinagnubo suno sa iya ang ilan na record nga kaso sining makalalaton nga balatian, especially dito sa bahin sa Metro Manila, kag pati na sa pila iya ka mga probinsya diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Siling pagani ni Verhere, yara na sa low risk ang paggamit sang mga hospital beds kag intensive care unit o kun ICU para sa mga COVID-19 patient. Siling niya, makita na gid, no? Hambal ni Verhere, makita na gid nga naga-move towards a decline na ang aton record sa COVID-19. Ti sa karon 160,297 ang active cases ng COVID-19 sa bugos iya nga Pilipinas. Pila lamang ina sa aton man mga updates nga na-share ni Tita Wilma iya sa inyo sa sininga hapon alas 2 imponto Action Radio Philippine Standard Time. Katuan anay naton ang mga bagay-bagay nga nakabuling man sa aton, especially ang mga produkto sa Dr. Alfred's na. Ang mga produkto sa Dr. Alfred's nga nasiling na naton may US FDA seal of approval kag may ara man Philippine BFAD seal of approval. Ang aton si Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. With Stevia ka may natural sweetener ina safe safe iya nga mag-inom ang aton sini nga mga diabetic nga mga kauturan, bata man o may edad man or mga senior citizens man ito, na? Okay, Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, nga damo-damo protina, mineralis kag vitamina, 100% natural kag organic. Okay, nami pa ni sa mga kabataan, nagapaaktibo sa mga kabataan ha, tagapagsik resistensya, kag nagapa-alerto man sang ila sini memorya. Kag ara pagid Tita We, no? Ang isa pagid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kay ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kung ikaw man may problema iya sa imo sining baga o kung ano man ang gina-experience mo nga pulmonary disease, ara iya Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay ginatupok ina, no? May ara na siya alpha mangosteen, may ara man beta mangosteen kag arsinon B nga mismo ara iya sa aton sa tea nga mong ginahalinan iya sang tuberculosis o kun TB, di ba la?
kagaw na yung TB mo. So, kung nagagamit ikaw, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, papason ngayon ina pagwa para mangin maayong mo pamadjag. Kung may mga ara ikaw goiter, mga bukol-bukol sa dukhan, yes, ka may GM1 compound. Ang amo iyang tea, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Tandaan lang, ina ang may antiviral, antibacterial, antifungal, anti-inflammatory, kag anti-cancer properties. Ang mga produkto siyang Dr. Alfred, especially yung Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kag Dr. Alfred's Mangosteen Choco Stevia. Mabakalina sa nagkalain-lain man nga mga drugstores dira sa inyong lugar, yes, available sa tenan man nga Sincere Drugstore. Sa tenan nga Wakong Chinese Drugstore, The Generics Pharmacy. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato. Hey, sorry lang, pero maghalam ano ko anay manamyaw tayo sa aton mga naka-online dira, no? Mayong hapon, kag salamat kid. Dali lang Tita Wilma, sinong ara dira? Paamo ka na bala, sinong ara dira? Ara sila. Ay, why sila Tita We? Ora, hindi ko siya yes, live chat Tita We.
Okay, Ma'am Jinky Dialagdon, good afternoon. Aragi na kapag sa ito online this afternoon. Ma'am Jinky, thank you and good afternoon, Gid. Antonio Beronio, ara managaupod sa ito. Mayong hapon, Tito Wilma, and kay Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Mike Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Melili Oligo, Alma Olegon, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, Gid, from Arizona. Yes, Sir Armando Cabiles, good afternoon man. Baga anak man gali si Ma'am Vanessa Mayo. Okay, sa babaw, balatawi, no? Unahon tayo sa ibabaw para pasunod sila. James Hetfield, no? James Hetfield, or Hetfield, I'm sorry. James Hetfield, thanks, Gid. Good afternoon. Thanks for the big heart you sent. Ma'am Connie Labanan, good afternoon. Tito, stay healthy and God bless. Salamat, Gid. May udto, Tito Wilma. Yes, Sir James. Thank you, man. Kag, Ma'am Elizabeth Malaka, no? Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. Kuno, God bless you and more power to ARB. Kag Marilot Revilla Catinoy, good afternoon. Action Wilma Sugaton. Galagabong ba? Kompleto, gid ba? Mayong hapon, Action Wilma. Sugaton. Salamat, gid. No? Mayong hapon lang. O di na ini nga ang ara na nada siya. Na natabunan. Okay, dali lang. Okay. Salamat, gid ma'am. Lester Ray Benitez, Sir Lester Ray, mayong hapon. Good afternoon, kuno Tita We. Nga nag-spark ni sa. Ano, what happened to you? Anong nangyari sa'yo? Okay, ada na. Keep safe always and God bless. Pagtamyaw, please, Tita We. Sa palangga ako. Ayas sa may Katagi Benitez dara sa Sumag National High School. Kag sa anak ko kay Aya Fire Benitez. Salamat, Gid, na. Good afternoon sa ila. Na Lester Ray, yes, so. Pagtamyaw, Tita We, please kay Stephen Ganza Simbit. Di na naman iya sa La Carlota City. Yes, good afternoon lang sa mga taga La Carlota. May madumduman lang ako. Na si Mother Dear, ano gani, sa Ana Sinoro. Kamusta ikaw? Na? Okay. Good afternoon, Tita We. Monitor lang Purok Dulunan na Siandaguba, Central Maaw. Salamat, Kid. Halin ina kay Kurt Nathaniel De La Torre. Okay, thank you, man, and good afternoon sa imo. Sir Meleli Oligo. Good noon tawi. Ulihi ko, kay bagulang ko kapanyaga. Wala sudan di sa uma. Ano man bunog lang gid sa Malugugo River. Sudan ko. Bunog is, kabati ko na sang bunog, yes. So, at least may sudan bo ikaw. Mama, mantener ka pila ka adlaw, yes, ang Bisaya nga manok da. Okay, sige lang, sir. Life must go on. Rochelle Fulgencio, Susana, mayong hapon, Tito We. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. God bless. Always listening po, Kim Poy, Yulo, hambal ni Sir James Hetfield. Thank you, Garcelan Chick from yes. Ginagwit niya si Eloisa Ispana. Salamat, Gid. Miss Homa Lumina, good afternoon. Salamat ko no. Good afternoon ko, Miss We. Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kay Doc Matt Mayon, Chinky Delegdon, Noel Amar, and Alex Montesa. Sir Mileli Uligo, thank you, Gid, na. Virtual Pinda, hello, Tito We, good afternoon. Present kami Japon sa Celine Homes. Ari, Daitel Maiguiko sa Lydia si Bibing kag Jennifer Hormigo. Stay safe and healthy sa gihapon, Tito We. May God bless you and your family. Salamat, Ma'am Virgil Pinda. Mayong udto. Yes, nabasa ko na, Sir James. Thank you, Ged. Thelma Iguico, siling niya, Ma'am Verds ko no, siling ni Ma'am Thelma Iguico. Salamat, Ged. Ang panyaga namon, may gata nga lang ka, Tita Wilma. Hello. Kim Poy, siling na. About lang ka nga, may gata namin na siya, di ba? Kapin pa kong tinuktok. Ano malang sila dayaman. Anyway, thank you, Ged. Na?
bunog sa suba diri sa Kapitan Ramon Selaiset. Sa suba nga isda gani, sir. Mayong hapon dito watching live from San Gabriel, Magkabibi, Pampanga. Kung mayong hapon man, si Tenan nga Bat 78 sa Bati National High School. Batch, yes, so sa tenan nga Beronio family, kag Bayoren family, salamat titewe. Salamat man sa imo batchmate Antonio. Inday nal ni Realista, good PM, Ma'am Will, magapamati lang kami diri. Di mayong hapon da sa inyo tanan, sa kapihan da ni nanay mo sa idalom. Buwas nanay, mayong hapon. Sa mga nagapungko dira sa kapihan, mayong hapon man sa inyo kag salamat. Kay Walter, yes. Mayong hapon dito, ga monitor lang ko di. Michelle Sayo Gimeroy. Okay? At Tia Kim Eriman, ara ka man dira, good afternoon. Kag kay Ma'am sa Vanessa Mayo. Relax lang, danay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:13. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may Sana ka situational report, halin kay Action John Diaz, may angot ini sa risbakunahan. Pamatian natong si Action John Diaz. Action John! Action na will mo. Subong matungon nagapadayon ining programa. Different bakuna sa botika diri sa may ayan ng Hospital Central Mall. Diri man sa may surat sang Bacoor. Actually, bago pinama, naman na naton nga nagasag sa iyang mensahe, Negros Occidental Governor, Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, na dahil pinapasalamatan ng Action Vilma, ining tatlo kung matagkan na mga personnel o kung opisyalis sa gobyerno nasyonal na pinapangunahan diri ni Secretary Francisco Duque III, ang Secretary sa Department of Health,
Popot na diri subong hapon na magapanguna sa paglantar sa bakuna sa butika si Chief Implementer and Vaccine Source ng National Task Force Against COVID-19, Secretary Carlito Galvez Jr., and ang Deputy Chief Implementer and Testing Source ng National Task Force Against COVID-19, Secretary Vince Ocondivinso Tizon, and ari din sa buong naghatag sa iyang pagpayag si Yusek Anthony Gerard Gonzalez, ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas Action Wilma Kaina. Nakatagman siya na pagpayag si Honorable Mayor Ibilibino Radia sang siyudad sa Bacolod kaya District Manager ng West Negros Visayas ng Mercury Draco sa Dinilang Sar. Kaya rest na po na sa Butika Action Wilma. Actually, yung programa may angot din Action Wilma sa pagpatigayon sa vaccination program sa Butika. So, muling pilot na area na patigayon ng siyudad sa Bacolod na muling iya sa Mercury Draco. Diri sa may Ayala Capital Central Mall, actually malikod sa Provincial Capital Laguna. Kung magsulod ka sa mall, diri sa may Waladampi, may mga entrance, malagiging ng security guard. Kung diri suhod mo, malapit ang main entrance, gid ka butika. Sa subong ng mga tanion, nabatian natin naghahatag sa iyong statement si Yusek Anthony Gerard Gonzalez, bilang tiglawas ni Secretary Martin Dino Action Wilma. Karon na, may mga anunsyo man diri si Mayor Bing regarding sa accomplishment na sa local government sa Bacolod in terms of vaccination. Sunod sa iya, initial report is around 91% sa population sa Bacolod City ang vaccinated na kontra COVID-19 and ina-amount to more than 500,000 na mga individual na vaccinated na action na Wilma. May mga dugang update yun, babatian sa pagkaka-action sa Pagkaman yung Public Affairs Program sa action ang Wadso Bacolod. Glenn? Anyway, ang pinaka-latest update kina Joe Lagdili sa signal sa sulod sa mall. Subong hapon, diri sa launching sa Algas Bakuna sa Botica. Report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz kinagatiling sa tutanang maka-aksyon sa rin kamang ibahin sa Pinas labaton ka sa pabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, nabatian natin sa Action John Diaz. Gikan sa itong sa ni patrol, de halin dira sa may Ayala Capital Central Mall. Sa diin ginlonsar karon nga adlaw ining risbakuna sa butika. Ginhatag taman ni kay una ni ginlaunch dito by sa may Metro Manila, di bala? Una ina dito nga ginlaunch. So diri sa aton sa Bacolod Daraman kay ginpangunahan ini ginapangunahan sa aton Department of Health Secretary Francisco Duque III. Okay, isa ini ka vaccination program man nga ginlaunch nila sa mga butika. Tingin pili ni nila nga mga butika as far as I know, di ba? Ang mga butika nga nationwide. So dugang pa na mga detalye sa karon bantayan nato niya halin kay Action John Diaz. Mabatian ninyo ina sa pila man naton ka mga public affairs program. Di mapadayon anay si Tita Wilma, ano? So, relax lang anay. Kaysa siningabahin si Tita Wilma magabasa sa atong sulat para iya karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, kagagato naman sulat kapag basahon sa sininga hapon. Naghalin sa kay Lexi. Kag ang sulat ni Inday Lexi nagasiling. Dear Tita Wilma.
Hi! Hello! Sa tanan ng mga listeners ng Action Radio Bacolod, especially sa This Is My Life. Tita Wilma, tawgaling ako kay Lexi sa Bacolod City. 25 years old. May boyfriend ako. Tawga siya kay Matt. Pareho kami nga born again Christian ni Matt, Tita Wilma. Nag-a-attend kami sa isa lang gid ka church. Sang makakilala ako kay Jesus, abi mo nadula ang tanan nga akon ginapatihan nga mga disparates nga mabatian ko sa akon lola kag sa akon mama sang una. Labi na gid inang mga pagpati bala nga wala nasulat sa Bible. Tita Wilma, kami ni Matt nga boyfriend ko. 2 years na nga born again. At hindi sila galing nga duha, kundi si Matt lang nasulit ang iyang sulat. Si Matt kag ako born again, pero si Matt 2 years na nga nag-born again, samtang ako anom na kabulan. Hindi, anom na katuig. So, mas una kagali. Sorry, gidin Lex. Kay kagamay kaayo, no? Samtang ako, Tita Wilma, anom katuig na nga born again. One time, nagalakat kami papuli sa balay, sang may nagtabok sa dalan, nga itom nga kuring sa amon ginaagyan. Gulpiya lang ako nga ginbutong kag naglain ang amon ginagyan. Kay hindi siya gusto nga magpadayon kami. Ang hambal niya sa akon, di malason kami kun sigihon namon o kun tabukon namon ang ginagyan sang kuring. Nano na, no? Hambal ko gani sa iya, tita. Bilang Kristiyano, hindi ka dapat nga magpati sa mga disparatis. Superstitious balatawi, how? Pero ang sabat niya sa akon, wala sang madula kung magpati kami o kung hindi. Wala na ako nagtingog. Naghipos na lang ako. Isa ka bes, gindala niya ako sa ilabalay para naman ipakilala sa iya mga parents. May hilanat ang 7-year-old niya nga manghod nga babae. Ang iya pamangkot sa iya mama, ginpaluy-ahan mo na siya. Kada munuhon ko siya, Tita Wilma, ang hambal niya sa akon, hindi magbago ang iya ginapatihan. Tita Wilma, ang hambal sa Bible, magsunod sa lalaki ang babae. Pero paano ako makapabilin sa mga ginapatihan niya kag sa akong ginapatihan? Ang ginapatihan ni Matt wala sa sulod sang Bible. Hindi gidya, tita, biblikal ang iya sinig ginatuuhan. Kay tungod sina, dapat ko bala siya i-break? Ay, naman. Dapat ko bala siya i-break, Tita Wilma? Tungod lain man ang iya ginapatihan, lain man ako.
ay nga mga anak ko, makabudlay sang inyo sini mga panindugan sa kabuhi. Okay, ang hindi ko siya mag-gets in Lexi. Basta lang, Lexi na lang, no? So, salamat sa imo in Lexi, no? Sa imo diri sulat nga ginpadalaman sa This Is My Life, na? Salamat kag maayong hapon sa imo panimalay, sa imo pamilya, na salamat kin nga madamo. Ti kunten awon 2 years siya nga nag-upod or 2 years siya nga nangin born again Christian. Di para sa inyo sa imo bag-uhan nun pa lang siya isa 2 years, di bala? Tungod ang iya mga pagpati makita mo ang iya mga ginasunod. Ti ikaw naman gasti kaya sa mga pulong sang Ginoo nga ara sa Biblia na pagkit, di ba? Ti kung buot silingon, ang imo lang da buot silingon nga si Matt kulang pa sang ihibalo sa pulong sang Dios. Kulang pa siya sang ighalangop. Kulang siya sang ihibalo sa pulong sang Dios. Ti karon mag-decide ka nga makig-break ikaw sa iya. Daw pareho lang to nga nag-surrender kadayon, no, para sa iya. Abi mo kung nga anangin boyfriend mo siya, isa man ina ka-challenge sa imo part, isa man ina ka-challenge sa imo faith kay Lord, di ba la? Gani hindi ka magkataka. Kinanglan mangin patient kapagin more para kay Matt. Amo lang na yung mahambal ni Tita Wilma. Kaya nga akong imo pamangkuton, ang aton ginatuuhan isa lang, na? Ikaw Kristiyano, ako man Kristiyano, di ba? Si Matt Kristiyano man. O galing kayong nadala ni Matt pasubong, nga wala pagid madula sa iya pagkatao, isang iya namuklatan. Tingiyan na muglatan halin sang gamay pa hasta nga nagtubo siya hasta nga hamtong siya kag nangin boyfriend mo siya isa mo na. Di mayo to gani kag gindalay ka sa ilabalay nabalaan mo, nabalaan mo ang tanan kag nabalaan mo ang pagsinalayo sa sulod sang ila panimalay. Isa na ka challenge sa imo tuod na hangkat ina sa imo kag misyon mo ina kung paano mo sila tanan mawin. Paano mo makuha ang ila atensyon, ang ila balatyagon, nga maupod mo sa imo man mga ginapatihan. Pero sa subong, ang mahambal ng ginitita Wilma sa imo, respetuha ang tanan. No? Respetuha ang tanan, ipaamat-amat mo pa-intyendi kay Matt ang imo gusto nga magtabo, na? Kag padayunon mo ang pag-inganyo sa iya, no? Pag-encourage sa iya sa pag-upod sa inyo sini mga hilikuton sa inyo simbahan. Padayon nga pag-inganyo mo sa iya sa pag-upod sa masami sa tanan-tanan nga pagtipon ninyo sa simbahan. Ilabi na gid sa inyo mga Bible sharing, di ba? Ilabi na gid ko nagatuon kamo sa pulong sang Ginoo. Kay inaamat-amat naman lang na, no? Maamat-amat kaya lang na-absorb, kag siya mismo, tagaanta siya right, no? Tagaanta siya matarong sa paghangop sang tanan, kag sa pagbaton sang tanan, wholeheartedly. Amo lang ginaya. Nga mahakos niya ang imo gusto, mahakos niya kag mabaton ang imo ginatuuhan. Kag siguro dira man niya marealisar nga ay siya mismo bala makasiling nga do insakto si Lexi how. Daw sila ang akon ginapatihan how, no? Depende ina sa tao kag hindi ka magsiling dayon nga ampuan mo or mag-surrender ka dayon, na mission mo na ang boyfriend mo, mission mo man ang iya pamilya, no? Kung mawin mo ang heart kag mawin mo siya, na kag gusto mo nga matabo, di may points ka kay God, di ba la? May points ka sa iya, nga silingon, isa ko kamisyon, na-accomplish ko. Di ba la? Nakuha ko siya, na napabago kong iya kabuhi, kag yes, nagaupod siya.
sa Ginoo, nagupod siya sa imo sa simbahan sa tanan, kag napamuklat mo siya sa mga bagay-bagay nga gusto mo ipabatsyag kag ipamuklat man sa iya. Amo na siling nga mga Kristiyano, siling ba? Ang mga Kristiyano, work in progress sang aton mahal nga Dios. Pati ka man na. Ang pagbago, amat-amat nga nagakatabo or amat-amat man nga matabo, basta magpadayon kag ara ikaw nga nagasuporta sa iya, kag makitaan mo man kag ipabatsyag mo sa iya ang iya pagtuo, ang imo pagtuo nga kinahanglan sa inyo adlaw-adlaw nga tanan, updo ninyo ang pulong sang Dios. Nga ang Word of God is igakabuhi naton sa aton tag sa kakaugalingon kag sa tagsamay naton kapanimalay. Di ba la? Hindi kagid magkataka na. Hindi kagid magkataka sa pag-share sa iya sang mga Bible verses na. Mga Bible verses nga makahatag sa iya encouragement sa iya sinikabuhi. Sa tagaan mo siya, share ka sa iya sa mga Bible verses sa mga bagay nga gusto mo baguhon sa iya, nga maligwat mo ang iya ginapatihan kag ang iya man ginatuuhan na abi maghatag ka panahon kung nagaopdanay ka mo nga duha. Tagaan mo siya panahon, ipainsyende mo sa iya ang tanan, upod ka mo nga duha sa pag-pray, di ba? Upod ka mo sa pagpangamuyo para sa kasanagan sang tanan. Si Tita Wilma wala nagasiling nga sala man ang imo, wala man ko nagasiling nga sala man ang kay Matt. Kaya ang kay Matt ang muklatan niya man ina, di ba? Ang hambal ni Matt, kung magpati ka okay, kung hindi ka magpati okay man na, di ba la? Pero galing kay ti iya na muklatan niya na, kaya nasaksihan niya man mo sa iya sini pamilya. So, jutay lang nga respeto, kaya jutay lang nga pa-intyendi sa iya, be more patient para sa sina nga bagay. Kag sa ulihi ipabatsyag mo sa iya nga sala ang iya sini ginapatihan kag ginatuuhan kag sala ang iya ginahimo. Nakadepende na girl sa imo na buligan mo siya kag hindi mo siya pagampuan, hindi mo siya hindi ka mag-surrender na sa pagpaintyendi, sa pagpahangop sa iya sang imo gusto ipabatsyag kag ipahibalo sa iya sang realidad kag kamaturan, especially kung ano gid ang ginatawag nga Word of God, kag kung ano gid ang kaundan sang Bible para sa aton sinikabuhi. Okay, ina lang sigurong matugda ni Tita Wilma para sa imo. Indirect, sige, dun na ay naman ganyan ko. But anyway, ang nami ginman as a whole, ang mahambalang gin ni Tita Wilma na center sang aton sinig pagpangabuhi, sentro sang aton adlaw-adlaw nga tanan, sa tanan aton nga ginabuhat, amo na siling ko nga hindi ginaton pagkalipatan nga opdon siya. Opdon naton ang mahal nga Dios sa aton kaugalingon. Opdon naton siya by heart, opdon naton siya by mind. Kasi aton man mga ginapanghimo. Pero tao lamang kita nga kung kaisa malipat sa kaugalingon kag magkasala, pero buligan ginato ng aton kaugalingon nga manumbalik sa iya kay siya wala gid nagakataka kay nagakatakan sa pagbaton sa aton kag sa pagpatawad sa aton sang aton mga kasalanan. Right? Di ba? Amo lang gid na iya kay nga ang iban sa aton madumduman lamang naton siya kung kinahanglan naton siya. Amo nang siling ko bala, blessing man mabaton mo, problema man mabaton mo, ano man ang mabaton naton adlaw-adlaw, pasalamatan naton ina. Kay iya ina pagbuot para sa aton. Kung grasya pasalamatan naton sang bugos sa aton balatyagon, kung problema o kung ano man nga mga kabudlayan, pasalamatan gihapon naton ina tungod ina hangkat sa aton kabuhi. Kung daw ano kabaskog kag kabakod sa aton pagtuo kag pagsalig sa iya. Okay, tuon na tawi, no? Gani ka mo, ha? Nga, mga anak, especially aton mga kabataan, kinahanglan gid tandaan ninyo, dapat may kahadlo kita. May kahadlo kita sa aton tagtuga, sa aton Creator.
Tandaan naton nga may Dios ang kalibutan, siya ang nagtugas sang tanan, kag siya man ang magabawi sang tanan sina sa aton. Gani, try to be good. Alas 2:37 ti Action Radio Philippine Standard Time. Kamuda, kung may mga istorya man kamo o kung problema nga luyang ma-share diri sa aton sa This Is My Life, ano man nga bahin sa inyo kabuhi, nga nakahatag sa inyo inspirasyon, nakahatag sa inyo dako nga leksyon, pwede gininyo mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ. Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo mapadala sa itong sa Facebook page, no? Sa itong sa Facebook page, ang itong sa Facebook page, Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa itong man personal account sa Facebook, Wilma ang Tupinas Sugaton. Okay. O, hindi gani, may natamdan ko sa text hotline tao, siling niya, no? 6850 reaction. Good PM ta, ang ma-advise ko sa sender, normal lang na kung may ginapatihan ang isa ka tao. Wala ka man perdihon kung magpati ka lang diri. Kung magpati ka lang, dili ka man mabuhinan. Ang importante, naggaintindihanay ka mo, kag may pagtuo sa Ginoo. Correct. 6850. Salamat gid, no? May damo nga salamat sa imo. Nagapamati kami mayong hapon. Nagapamati kami diri sa imo sa Dulid. Kami ni Mama kag ni Tuto maflog. Check to ni maflog. Dayon number si Tonton, ari yan number. Maano si Tonton? Anong number ni Tonton? Kaya nga, maano siya? Good PM, paki-shout out naman, tita, sa Family Turbido sa Barangay Talaptap sa Castillana. Gatuktok gid subong, tita. Ano? Gatuktok. Gatutok! Nano man. Nagatutok gid subong, tita, from Tarentado, about 56-96, natlatnan mo as Tita Wilma sa pagkatarentado nga ginhambal nila da. Mayong hapon, ginatamya ko gali akong tatay nga si Benjamin Veloso Jr. nga nagatutok gid pamati sang inyo programa. Salamat gid 0911. Thank you, kid, na? Ay, nga mga anak, enough lang ay na na. Kag, yes, mayong hapon lang dira, anay, kay, sino Tita Wilma, ara man sila gani, kag nagapamati gid subong nga hapon. Kay Gabino, na Rufino, Era Gabino, dira sa Handumanan, salamat gid kag mayong hapon. Ana Sinoro, kamusta na ikaw dira sa La Carlota? No, gani, relax lang, anay. Balikan ko kamo karon pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Like Okay. Julie Militado, Patrimonio, good afternoon. Si Ma'am Vanessa Mayo, kapatuyo-tuyo lang. Okay lang na, Mama. Good morning lang da. Good afternoon to thanks God. Kay ginamat-amat na heal ang world. Yes. Especially ang Philippines. Pray without ceasing. Sudan pa niya gatawi. Batchoy. Wow. Thanks. Get timprano. Paka mo na Matchoy. Kay mayong hapon, Tita Wilma. Yes, dan ko na ini, Ma'am Chinky de Alagdon. Thank you, Gid. Melili-uligo salamat, Gid, Ma'am Chinky, sa greetings mo sa amon. God bless. Virgo, September. Good noon, Tito Barkit Tribe or Barkit Tribe. Pamo ka na. Hindi na pa English na tawi. Tribe. Okay. Salamat, Gid. Mayong udto ko no, Tita Wilma. Mayong udto kay Kimpo Yulo. Naisel Morales Fabol, mayong hapon, Tita Wilma. Hindi, Naisel, mayong hapon man. Christine Menias Villalobos, mayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Tamyaw lang palihog tanan nga members sang ARB Energy Fans Club. Mayong hapon, Tita Wilma, nice story. Nanamiyan kasi yung story. Okay, Bark, thank you again. Kimpo Yulo, kuno mayong hapon. Inday Chini Sulgon, dira man sa Valladolid, salamat mayong hapon kuno yo, Tita Wilma. Okay, Jen Valiente, tita, dapat respetuhon niya na lang ang beliefs ng iyang amigo. Hindi na rason nga bulagan niya dayon ni amigo. Hehe, kababaw nga rason. Okay, salamat, Gid. Inday Blaza, mayong hapon kuno, Tita Wilma. Kamusta, Inday Blaza? Good afternoon lang dira sa imo.
Sir Armando Cabiles, no? Sir Armando Cabiles, good afternoon. Sa akon lang yang experience, hindi na dapat awayan kung pati sa mga superstitious belief, importante ang pagpangamuyo nga may pagtuo kay Lord Jesus. Kag may herbal man nga medicine nga nag-ayos sa tao. Kay ako na hospital lang ko sa edad ko nga 28. Sa edad ko nga 28 years old nga na-aksidente ako perti nga sharing kay sir, no? Di na to. Bulong kay ako na hospital lang ko sang edad ko 28 years old. Accident ako sa motorcycle pero sa tuod lang hampon lang sang herbal medicine ang ginabulong sa amon kung magsakit ulo namon o kung maghilanat kami. Sa subong before I use herbal or ginger with prayer kay maayo ka man sina. God bless you. Correct ka gina na. Correct ka gina, Sir Armando. Okay, salamat gida. Salamat always, Tito. April Joy Bueno Flor Gaston. Tito Wilma mayong hapon always monitor gid. Thank you gida. Na? Monitor kami via radio with my kids, Wenz and Jade from Tangob, TY Gid, Tita Wilma. Mayong hapon, Tita Wilma Sugaton. Palihog ko tamyaw sa taga Sitio Abaca, Barangay Ayungun, La Carlota City. Sa pamilya Regalado, labi na kay Nanay Elvira Regalado from Letix Market, Commonwealth Fairview, Quezon City. From Elmer Itonius Regalado. Salamat, Gid. Bawa pa mo. Salamat, Gid. Salamat, Okay. Joy, April Joy, Buena Flor Gaston. Tita, monitor kami via radio with my kids, Renz and Jade from Tangob. Okay, salamat, Gid na. Kag, wag luwas paginda, dira ho. Ara man sila, nagaupod karon nga hapon. Sir Alex Montesa, ari kami subong San Carlos, going gihulngan. Hingagaw dayon balik sa Bacolod. Tita Wilma mayong hapon na ari lang ko din nagaupod sa imo programa. Share dan at Tito We. Palihog na lang ko patamyaw sa mga aksyonista. Sanday Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mert Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky de Legdon sa Phoenix, Arizona. Ma'am Lily King kag Leda Zamora, Yamagishi sa Tokyo, Japan. Madamo gid nga salamat sa liwat. Keep safe always, your Sir Alex Montesa. Madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Tita. Mayong hapon, Tita We, amon niya ni Inday Grace. Last, huwagin butangan ko isda nga tabagak, tapos ang katunga, ginsugbak, saw-saw sa sinamak. Kanamits namis, bawa Inday Norma Rosales Porti, ginabila mo. Salamat Inday, kag mayong hapon lang dira sa inyo. Sinday Nelny Realista na monitor sila na day Tito Nia Walter Salvacion kag kay mama niya nga nagapamati dira sa may Tianggi adlaw salamat gid. Okay, enough na anay. Relax lang ka mo dira.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga Tawe og good PM, monitor lang kami di sa haba kanduni adlaw-adlaw gid ba 9680. Salamat gid sa mga taga kanduni. Mayong hapon lang dira. Sa tuyong kawayan sa pamilya kaniya dira, maayong hapon man. Pero Tita Wilma, anay ka kay mga horoscope kita. Sa ito na yung mga nagkalain-lain yung mga zodiac sign para mo sa ito yung horoscopes. Karon iya nga adlaw Pebrero 3, Huwebes, no? Pebrero 3 tuig 2022. Okay. Aquarius, sa mga Aquarius kita titawe. Ang mga Aquarius sa muining mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Abaw ka nami, Mga Aquarius, kung pwede pa lang ipakita mo bilog nga adlaw ang imo maayo nga batasan. Kay abi mo mangibabaw sa imo mga himuon nga desisyon, abi mo ang kaayo sa mga tao sa palibot mo. Ang kag-isa pa bala, no? Dapat mangibabaw gidya sa imo paghimo sang desisyon, hindi lang sa imo kaayuhan, hindi lang sa kaayuhan sa mga tao sa imo palibot, kundi para sa inyo tanan. Gani go lang ikaw dire Aquarius. Ari pagid isa para sa imo. Kung ginapamensan mo da nga manglaba ka, siguraduhon mo suno sa imo horoscope nga may tubig nga magatulo sa imo gripo para hindi ka ma-delay. Abot silingon silinya base kung nautdan ka sang imo dera kontador sa tubig. Okay, masuwati mo nga numero Aquarius 39, 17, 27. Yellow is your lucky color. Okay, Tars Vergara Sancho, good afternoon. No? Salamat gid mayong hapon lang da. Kag yes, ang mga taga Sitio Ubo San Enrique kuno, mga suki mo gida. Salamat gid mayong hapon sa inyo. Halin man kay Inday, April Joy, Buena Flor Gaston. Sa mga taga Sitio Ubos da, hindi ko man kamo maisa-isa pero kabalugid ka muna, no? Salamat gid sa inyo. Kantuan natin ang Pisces. Ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubto Marso 20, abi panginpusli ang kahigayunan Pisces nga upod mo imo iya karon nga adlaw ang ginapakamahal mo nga tinuga sa kalibutan. Abi hatag aning imo precious time sa iya nga wala sa disturbo, no? Pati imo cellphone patya para madulaan, para wala sang problema nga maga-istorbo sa inyo, no? Magka-bonding ka mo, mag-istorya ka mo sang maayo, kung ano balita ay kag-istorya na sharing ka mo da. Pisces, 5, 9, 45, kag 50, ang mga swerte nga numero Scarlet Red is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, abi mo ba basako gid ang mga Aries subong? Kay nga nawili ikaw sa pagpaninlo sa bilog ninyo nga balay? Okay. Limpyo hipating palibot ninyo. Makabatyag ka man sa kakapoy karon nga adlaw pero happy ka kay nga matawhay tulukon ang tanan sa imo palibot. 13, 19, 44, kag 4 mga maswati nga numero. Blue is your lucky color. Yes, sa mga Taurus naman, yung mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20. Okay, mga Taurus, kung ginapisanan ikaw karon nga adlaw, sunod sa imo horoscope, dugang-dugangan mo pagijutay ang imo kapisan kag pagpaninguha para nga madugangan pagid ang grasya nga nagabot sa imo. Likawan mo lang suno sa imo horoscope ang mga chismoso kag chismosa sa palibot kay nga gamo lang gid ang iladala. Taurus, maswerte nga mga numero 7, 17, 31 kag 35. So, twin yellow is your lucky color. Yes, Gemini. Yung mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, tion na ini, amo ining husto nga tion, para nga imo iduso, inang imo ginumpisahan. Ano inang ginumpisahan mo dira nga naunta tao? Kag Gemini, suno sa imo horoscope, sa kada aksyon nga himuon mo,
kinanglan pa man sa ron mo gid anay sang maayo para wala sang mauyang kag wala ka sang hinulsulan. 13 Justin 9, 24 kag 35, violet is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Hunyo 22, tubtub, Hulyo 22. Yes, Aries, ang inyo horoscope na gasiling. Ang lubos nga suporta, no? Ang lubos nga suporta nga halin sa imo palangga sa kabuhi, sa imo palangga or sa imo mga palangga sa kabuhi, mabaton mo gid. Kag magluwas, yes, so, mabaton mo ila suporta, kag yes, may ara ka tao nga bag-o mo lang nakilala, magatag sa suporta, pero may pagpangduha-duha. Kilala ha, Cancer. 7-15-31 kay 44 mga masuwati nga numero, brown is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ano ba lang mga horoscopes ang mga Leo? Oho. Para, Mario, para mapagwa mo bala kung sino ang tudtuod o kung fake nga tao sa palibot mo. Kinanglan, mangin tampad ka man. Be true to yourself, be honest to yourself, kaya mo inang rason, mangin rason, nga mapagwa mo inang mga tao sa palibot mo, kag mahibaluan mo kung sino, iya ang fake sino ang tutuon nga tao nga aradira. Pero maghalong ikaw. 3, 9, 11, kag 21, mga maswati nga numero, satin, white is your lucky color. Yes, ang Virgo, mga Virgo, Agosto 23, tubtub September 23. Ano man ang mga nahimo mo sa nakaligad, may tendency ba lang nga liwat nga masulit, Virgo, kung padayunon mong imo pagkamatinaas-taason. Baka budlay kung taas pride. Ay, kinanglan kabalo ka man bala magpaubos. Tuto, Inday, Virgo. Jesus 7, 21, 39, kag 44, Dollar Queen is your lucky color. Yes, Libra, ang mga Libra naman, September 24, Oktober 23, Libra, pamati. Sa pagpatawad, may mga process man na mo, na? So, sa process ng pagpatawad, siguraduhon mo lang nga ang pagpatawad mo, wala sang may pagpangduha-duha. Wala sang pagpakuno-kuno para mangin wholeheartedly tanan kag makaangkon mo man ang katawhay kag kalinong sa balatyan. Libra 11, 23, 27 kag 33, red rose is your lucky color. Okay. Impuntual Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So, nabatian nato ng itong sa 3 o'clock prayer. Yes, nahimo may natunupod sa inyo sa sininga hapon. Pero dali gid lang tawe. Kay tapuson anay nato ng mga nabilin nga mga zodiac sign para sa ating horoscope. Scorpio na kita. Ang mga Scorpio, Oktober 24 tubtub Nobyembre 22, ay bisan na palibutan ikaw, Scorpio, sang imo mga kaaway, na ara dirabe ang kamatuuran sa gihapon
apin sa imo. Ara iya sabahin mo ang kamaturan. Ha? Kagabi mo na talana man ang imo pag-ayuhan sa kabuhi. Okay, masuwati mo naman nga mga numero Scorpio, 22, 31, 37, kag 41, apple green is your lucky color. Yes, Sagittarius. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abi, Sagittarius, ariyo, kung may ara gid man gina-offer dira sa imo, kinahanglan paminsaron mo gid anay pila ka beses antes mo batunon, ha? Kag siguraduhon mo nga ara sa bahin mo ang husto kag maayo. 5, 21, 23, kag 31, shocking pink is your lucky color. Kag sa katapusan, na ito nga zodiac sign Capricorn. Ang mga Capricorn naman amoy ni mga nitaw, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Yes, mga Capricorn. Capricorn. Nano man titawi man. Capricorn, hindi ka na nagsunod sa pinsar kong unicorn mo. Tagai attention, let's say kung may ara ka na bala ka pamilya nga mga teenager, abi tagai na anay attention kung sino man sa ilang nagakinahanglan sa imo attention, kay nga ina siya nagakinahanglan man sang gabay. Hindi pag ibali wala, palihog lang kay ikaw makabulig sa Capricorn. 13, 15, 39, kag 44 mga maswerteng nga numero, tangerine is your lucky color. Okay. Nabatian na itong tag saman ka zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Huwebes, Pebrero 3, tuig 2022. Wala, hindi may arap ako digili may nasiplatan pa ko di Tita Wilma nga nag-celebrate sang iya birthday, na? Happy 70th birthday, no? Wow! Happy birthday gali kay Telma Ricudo, 70 years old siya, subong na nga adlaw. February 3, no? Happy birthday, Telma Ricudo. Bao ka nami gida. Watching lang ko sila mayong hapon man action wheel my day Thursday lamay kid. Okay? Kag yes, antes man si Tita Wilma paalam daligid lang. May ari kita diri tamyawon nga ara sa ito nagaupod man karon nga hapon. Sa pamilya tamon kay Jonalyn Sabiniano, Family Jimenez, kay April Carl, dira sa may Purok Santo Domingo, kay Almar Bulinas, Rowena Muniez, Maria Cristina Aligayda, sa Purok Kawayanan, Barangay Handumanan. So sa inyo, madam, huwag niya salamat. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo from Hebrews chapter 8 verse 12. For I will forgive their wickedness, and I will remember their sins no more. I can't say goodbye. Saliwat salamat kid kay mayong hapon sa inyo tenan boss na naman kita mag-up dinay. Standby na sa matawag nga drama mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I can't tell you goodbye. Action Radio!